Sa number 4, sa Banwa sang La Castellana, duha ang pilason, lakip ng empleyado sang Banwa matapos ginpaarakan ang ilang salakyan. Padayon karon nga ginabulong sa ospital ang empleyado sang La Castellana nga si Shem Job Galimba, pati nang iya siniiloy matapos maiguan sang bala sang ginpaarakan lupok ang ila salakyan sini nga adlaw sa dalan bahing sang Barangay Robles. Suno kay La Castellana Mayor Maymay Manggilimutan, sandig sa initial report nga iya nabaton nagadalaga ng salakyan sang iya empleyado sang hinali sila nga ginbanggaan sa mga persona nga may dala sang saging. Posible tuyo kuntani sa mga ini nga i-hold up sanday Galimba. Ginpalukpa ng ila sini salakyan sa makapila ka beses sa ginabulubanta 6-8 ka mga suspetsado. Si Galimba lang kag iya iloy nga sakay sa front seat amo ang naigo, samtang ang 3 naman kasakay sa likod, lakip na isa kalapsag, ang wala naman maigo sang bala. Padayon ng investigasyon karon sang PNP.